Ginhold sang kapulisan ang 8 katrabahante sa isa ka gina-renovate nga ginarehentahan nga establishmento sa Barangay Santa Filomena, Arevalo, Iloilo City. Ini matapos nga nagsugod ang isa ka renovation samtang ongoing pa lang ang pagproseso sang ila occupancy permit. Sa interview sang Bombo Radio kay alias Leia, tag-iya sang mismo nga establishmento, iya ginpahayag nga nagarenta sa first floor sang establishmento amo ang isa ka pawn shop. Pahayag niya nga nakakomply man siya sang occupancy permit sang nagligad nga Nobyembre 2025, apang wala siya nakahibalo nga ongoing pa ang proseso kag wala pa ginapahunugutan ang ginapahanugutan ang pag-umpisa sang renovation bangod nga naghatag man sang go signal ang Office of the Building Official. Suno pa kay alias Leia, ginaobra niya ang tanan niya nga obligasyon, ilabi na ang kinahanglanon nga mga dokumento. Anday ko sila renovation, amo na. Amo na nga giningagaw human process ang mga gina-require nila. Di ko maintindi yung sang procedure sang UPO, kay tanan nila nga ginpangayo, gin-facilitate ko man, ginpangayo nila nga occupancy permit, gin-secure ko man to, pero ongoing na rin ang processing. Sang November, according kapot sa manager nga nag-talk man kami, naghatag ng permiso ang UPO nga pwede naka-start kay sila man niya ang kay ongoing man niya ang processing sa ila mo. So far sa part ko ya ginimo ang ija nga ako obligasyon nga kinanglan ko ang i-process ang mga